serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 47 minutos na nakaligid sa oras nga. Alas 2 sa hapon, welcome na mga kabiyanan sa pagpangalagad sang Duralex Sedlex. The law may be harsh but it is the law. Sa mayang hapon kita, sa riwat sa aton yung mga kauturan, sa aton yung mga kabombo, subong adlaw kita sang Domingo. Petsa 14 kita sa bulan sang Nobyembre tuig 2021. Kag sa gihapon, ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia. Di naman ninyo kami no tob-tob. Less stress ang takna sa subong yang hapon, no? Sa aton yung mga kabombo sa pag-discuss naman sa inyo sinipila iya ka mga problema legal. Tupiko legal, nga ito niya nga discussion Andri sa aton niya palatuntunan. So, mangin kaupod naton sa subong yang hapon ang aton abogado sa kahanginan si Attorney Marvin Tanyada. Okay? Sige, no? So, sa mga kauturan ta, kung may mga palamang kotanon legal ka mo dira, feel free nga ipalabot ina-adri sa aton nga paratuntunan sa Duralex Sedlex. Pwede nyo i-type dira, no, ang inyo sa mga concerns sa comment section naton while nagapadayon ang aton niyang Facebook Live diri sa Bombo Radyo Bacolod. And of course, magluwas sa Facebook, no, you can catch us also sa YouTube. Kay may YouTube account na ang Bombo Radyo Bacolod. So, kanto lang ka mo, Bombo Radyo Bacolod. I-search nyo sa YouTube and makita nyo dira ang mga palatuntunan natin. Just like today, live kita sa Duralex Sedlex. And of course, syempre, sa mga suki natin live, kita mabatian man sa 630 kHz sa inyo siningatag sa mga radio dial, no? Sa inyong mapag-on ng mga radyo. So, kung may ginhatag dira sa inyong radyo nga, basta AM ha, hindi FM. AM, no? Sang AM station. Adria. Kay bayluhan tas ang bag-o nga radyo and datagan pa kamo namon sa pamilete nga 1,000 pesos. Okay? Sige. No? So, sa aton nga mga kabombo, sa aton nga mga kauturan, mangin kaupod naton, Bombo Kim, ang aton nga abogado sa kahanginan si Attorney Marvin Tanyada. Diskusyonan ta, no, ang substitution. Kaya muning mainit subong mo, no, sa mga kabombo naton. Until now, hindi pa gid hibaluan, no, kung ano gidya ang nagadalagan subong sa national, especially ining desisyon ni Sara Duterte, no, sang pamilya Duterte, ni President Rodrigo Duterte, kay kadamo-damo lang sa mga pasikot-sikot. And just today, sa mga kabombo naton, miyara pagidya mo, no, amo ni blang ginambal naton. Maseto lang yan sa pagka-busy presidente. Do ka, leading ka imo ya sa survey kung tanawon mo, no? So, most likely, basi buwas lain na naman ni, no? Kay man, si Davao City Mayor Sara Duterte naghambal ngang iya sini nga desisyon to run for Vice President is a compromise to meet halfway with her supporters who urge her to run for President. Just read between the lines. Ang iya nga mga supporter naghahambal nga mapadalagan siya suno sa iya sa pagka-presidente, no? So to quote sang ginhambal ni sang alkalde sa siyudad sang Davao, I have thousands of supporters who cried last October 8 and I cannot find it in my heart to make them cry again on November 15. Just read between the lines. May buwas pa November 15. So that is why, suno sa iya, again, sa iya sinigin hambal, I appeal to all supporters to stay calm. The problems of PDP are their own. Let them resolve the issues within their party. This is all politics and this will not matter in the years to come or even now. Okay? Sige, welcome nato ng ato niya kabugari sa kahanginan sa piyak nga linya. Attorney Marvin Tanyada. Attorney, maayong hapon. Maayong hapon sa imo bumbuan kag sa imo mga tagpalamati sa imo nga programa Duralex Sedlex kag sa Bombo Radio. Kada mo si imo tagpalamati ara subong kapamati si
Mr. Joseph Pacifico San Enrique nagapod sa aton. Mhm. Sa mga kauturan ng inyong abogado sa kahanginan, Atty. Marvin Tanyada, handa na mag-alagad sa inyong bumbuan. Yes, attorney, no, sa liwat mayong hapon sa imo, sa aton nga mga kabombo, ang mainit gid siya, no, this past let's say nagsugod siya sang nagdeklarar si Mayor Sara Duterte, nag-file siya sa EOC-OC sa pagka-vice presidente kay ti buwas ang last day sang substitution, attorney, no. So amo gid ning mainit. And then from time to time kahapon nagligwat naman si Bongo naman ti nag-file naman siya sa EOC sa pagka-presidente, nag-withdraw sa pagka-vice presidente. And here comes the President Rodrigo Duterte, ang iyang cabinet secretary naghambal nga hindi ba file ni si President Duterte posible sa buwas nga adlaw sa pagka-vice presidente. O, just now, si Davao City Mayor Sara Duterte naghambal nga ang iya nga desisyon nga nagpapili nga nag-file siya sa COC sa pagka-vice president para lang sa iya, para sa mga supporters nga mag-meet halfway kay kalabanan sa mga supporters niya naghambal suno sa iya nga mangin presidente gid siya. But again, attorney, under the law, no, kung naga-chat-cha man ni sila, kung nagahambal ang iban circus man ni sila, but ang substitution, attorney, is legal, no, sa aton nga kasuguan, attorney Tanyada. Yes, bumbuan, actually, yung substitution na ulihin man lang ni nagalutaw, no? Correct. Kay man before ang substitution ang once you have filed your certificate of candidacy, then so be it. That's it. Ang substitution will just come into play kung ang kandidato mismo mapatay siya, especially even during the election day, mapatay siya. I think it happened a long time ago in the case of, I think, Senator Antonino, when he ran for president, and he was replaced by his wife because he died. So, mula po siya, pero it was a different law. Hindi mag-uning, bisan sin-uning maka-substitute. Oh. And daw nagalutaw lang ini nga kwan nga isyo during the time of the year 2016 election. Yes. When now Under Secretary Dino Martin filed Dino. certificate of candidacy as President of the Philippines under PDP Laban. During that time, PDP Laban was not yet disintegrated. So that on December 10, 2015, President Duterte filed using Secretary Dino withdraw his certificate of candidacy, and President Duterte filed as a substitution. And during the time, hindi pa to kayo kwan bumbuan, no? Hindi pa bla masyado iya ka sensational. Kay man it was actually expected that President Duterte will run. Pero ini naging sensational kay daw, I do not know. But of course, Vice Presidential candidate Inday Sara Duterte has time and again has said he will not run for president. And then she just filed their certificate of candidacy as vice president yesterday under the banner of Lakas CMD Bubuan. Mga substitution, it's all because of this law. Pero damo naman gani mga politiko na gusto nila na wow naman ng isla naman. Oo. Kaya daw nagatugalan sa kagamo Bubuan. Oo, damo actually may mga reaksyon ang pipila ka mga public officials nga nagambal. Labi ka kaso na lang ng solo substitution nga ini. Di ko magamo na mga solo substitution nga inati. Di pa nawigon ta ng filings ang COC until November 15 na. May mga amo na nga nagahambal attorney Tanyada because nga iban do nagamuhan, iban do natak-an. Although kay ti amo ni napagkit sa aton kasuguan, wait a choice kaya balta na gani attorney. Why man ni nagsikat ining solo substitution nga ini tubtob sa tubtob nga ginhimo ni siya ni President Duterte nga do somehow siyang nakahambal ka ginhimo nila yang do ka ano ni kani pagtawag attorney do ka
ilabla style man dia political tactic da nila. Strategy. Oo, strategy da. Strategy o political gimmick. Oo, strategy nila nga ti ang balo na hindi padalagan para waibal bala na issue ko rin pagabot sa inangan to saya hapos lang ang iya nga pagtimbuok atong una nagsikat do una man hulog attorney Tanyada. However, Bumbuan, Inday Sara has already made it clear that she is running for vice president and nothing else. Pero So attorney, whatever other parties will do, she has nothing to do about it. She not control the situation. But as far as she is concerned, she is running for for vice. vice president under the Lakas banner. And she was likewise adopted by the Partido Federación ng Pilipinas, which is also the party of BBM. then presidential aspirant Bongbong Marcos. Yes, attorney. Pero, may mga iban pagidya, attorney, nga, let's say, naga-entertain sini. Kay tomorrow is another day, last day. Attorney Tanyada, legal bala, mangin legal bala ini sa gihapon. For the sake of argument lang, attorney, we're not saying nga mo ni matabo. Because, it was announced sa sang tinalikdan pagid nga adlaw nga ginhambal no isa sa mga cabinet secretary ni President Duterte nga President Duterte might file his COC sa pagka-vice presidente. So if that happens, syempre isa sila ni Sara Duterte, vice presidente na no mag-ininkwentruhan na sila. And then posible ang argument nga hambalon nga although kung ano man ang iladay ang mga arrangement mahambalbi nga ti si Sara ma-file sa COC niya sa pagka-presidente so pwede niya na nga ma-withdraw ang iya nga COC buwas sa pagka-vice presidente and she will file sa pagka-presidente basta may sudlan lang siya nga lakas CMD gyapon nga partido nga amo ning ginsumpaan niya recently attorney Tanyada allowed na siya. Well, I do not know personally and knowing also the personality of Inday Sara, I don't think that she will still resort to that thing because she has already made it plain to all and sundry that she is running for vice president for the 2022 election under the Lakas CMD banner. I do not know with her personality, she is a strong woman and she has the words, she has that credibility and I'm sure that she has to maintain her credibility. Because if she will do that again, so what credibility does she has? If she will run again, she will withdraw as vice president and file another COC for presidency. I do not know if, Kung mahimo niya. But is it legal? Is it pwede siya nga mangin wise ang problema, Attorney Tanyada, under the law? I think there is no problem. Oo. The problem there is whether the Constitution will allow the incumbent president to run again as vice president. That is still to be resolved by the court because that is a judicial question. Justice Oloyan. So, I cannot express any comment on that because that is justiciable question and it should be resolved by the court itself. Yeah. Whether the incumbent president can run again as vice president. Because there are legal minds are not in unison. They have different opinion, attorney. Opinion on that matter. Yes. It's only the court which can resolve the issue. But in so far as Inday Sara is concerned, she is now firm to run as vice president and he has already announced time and again that he is running for vice president for the 2022 election and none else. Gani, attorney, no? Pero kung magligwat ang iyang nga desisyon, kay ti iban nagahambal, attorney, sa ilang nga opinion, bala since nagligad pa man, nga kung si President Duterte magpadalagan bilang vice presidente, wala man ako no sa nagabalabag sa mga legal opinion, nga hindi, kay ti, ang isa kuno ka ano ni gani public official kung presidente ka hindi ka lang pwede magpa-re-elect pero running sa iban nga posisyon allowed man na siya under the law may mga amuman sina attorney no although hambal mo na gani ang iniya nga ang imo ni nga ano ni gani pagtawag legal opinion attorney kamo may mga pipilaman sa mga nagahambal nga questionable na siya no under our constitution
No, but we'll see tomorrow, attorney, kay sa dalagan sini, no? Kay ti ang nakita naton sa balita, attorney, si Bongbong Marcos gin-adapt niya si Sara Duterte, but Sara Duterte, why pa man siya nagdeklarar nga under na gid siya kay Bongbong Marcos? Amo nang matabo nga sa ila nga tandem, attorney Tanyada? I do not know yet Yeah. because he has been adopted already by the Oo. Partido Reform. Oo. And action speaks more than words. Wala pa na siya ka-issue Action speaks more statement. than words, you can say may hinupdanay sila, ginampalanay sila. I don't think that they have no agreement on that score. Amo gani. But we'll see, attorney, no, by tomorrow, ginambal gani isang iban to ka political circus na giding natabo nga ini, no, kadamo-damo sa mga wala gina-expectar nga ti makon mo imo iya si Bongo nag-withdraw siya sa iya candidacy sa pagka vice presidente tapos nag-file to siya sa pagka presidente man. Well, although hambal sila nga ti prerogative yaman na pwede man niya himuon, attorney Tanyada. With all this holabalo boboan, Oh, ang botante lang na yung makadesider. correct. Whether it is Go Duterte versus BBM versus Sara, BBM Sara versus Go PRRD, it doesn't matter. Let be as it may. Let the voters decide. Correct na siya, attorney. Let the voters decide. Kaya ang pinaka-latest, amo ning ganing ginhambal ni Davao City Mayor Sara Duterte nga her decision to run for Vice President is a compromise to meet halfway with her supporters who urged her to run for President. Amo nang hambal niya. Hambal niya diri, attorney, I have pinaka-latest subong nga adlaw ha. I have thousands of supporters who cried last October 8 and I cannot find it in my heart to make them cry again on November 15. So, hambal niya sa mga supporters niya, I appeal to our supporters to stay calm. So, we'll see, Attorney Tanyada, no, kung ano gid ang, at least may baluan tani, may period na ni buwas 5 p.m. Kung anong matabo ni sa ila, kag kung sino ning mga mapartneranay ni, attorney, mga tandem ni, Attorney Tanyada. Well, it depends, no? Hindi man tayo makadecide para sa kanya, Oo. Sara. Pero we are just talking here sa iya man nasulat, na nagsulat siya, Yes. nga amo nang iya nga kwan nga decision as of yesterday ang iya decision. So kung nagliwat naman ang iya nga pinsar, yan na iya. Correct. No? Nagliwat naman pinsar ay maglagat sa liwat. If the law allows her to do, then let her do it. But the bottom line is here, ang botante man ang yapon madesider mo kwan. Correct, attorney. Anyway, grabe. Tapos ang another thing there to consider ang credibility sa tao. Yes, gani man. Kung magligwat pagid ni nga let's say, attorney, for the sake of argument, nga lain pagid ma-presidente, pagid siya by tomorrow. Grabe na gid. Anyway, mga pumuluyo na lang ang makaibalo sina. But as of this time, ti ang mga aspirants naton sa pagka-presidente, we have BBM, Leni Robredo, Ping Lacson, Manny Pacquiao. Ang mga kilala lang ha. So far, amo na siya, attorney, kiti si Bato de la Rosa, nag-atras naman mo, hinchakto. So we have these 4 big names, attorney, no? Ping Lacson, Leni Robredo, Manny Pacquiao, and Bongbong Marcos. Correct, attorney, no? And Bongo, si Bongo, kati kaghapon, nag-file siya, 5 sila, attorney Tanyada. I do not know whether he has filed already. Kaya Yes. kung pagkabaloto, sa Monday man siya mo, kung nga wala pa siya nakafile during the time, hangga pumati ko sa kay Ano siya, attorney, naka-withdraw siya and he filed his COC man kahapon. Anyway, attorney Tanyada, bantayan talaga ni dugang ang mga developments. Kabalo kita, mga kauturan naton, nagabantay man sini, akag sila na lang gituod. Sa nahambal mo gani, attorney, sila na gilang tuod, ang bahala nga magusgar sini, attorney. yes, aton niya mabuto lang ta kung sino yung aton niya na kusuan. Kung maginamo man da si Les Mapauya, kita yung mabuto lang ya kung sino ang aton na ginatuhuan nga kwalipikado pag angayan iya nga magdala liwat sang Pilipinas sa sunod nga anong katuig buwan. Ikaw yung attorney nga daan, syempre, pila naka-presidente ang imo nga
nasaksihan, attorney, no? Attorney Tanyada. Humalin gid siya kay Yes. sino nga time, attorney? Ang Kay sino nga time? Halin sang sino nga time ang imo nasaksihan nga presidente? may buot-buot na ko yan mga kwanpas. Ang si later part ang iyan ni makapagal pero sa kay Marcos diat ben daw siya dito nga may buot na ta hasta nga naka-college na ta bubuan. Oh, so kay Marcos gid nga time. President Marcos na naga-presidente. Oo. Okay man lang kay so para sa iyong concern natapos ko man ang eskwela ko. Oo. Nakuha ko na ito nga gusto ko, nakakantuman ko diin nga lugar ang gusto ko para sa ako, it's just fine, no problem. Oo. Dibla, kasi makambal ka kay na-experiensyahan mo, attorney mo. And here comes today, we'll see kung sino naman ang mangin masunod nga presidente sang pungsod Pilipinas by next year. Anyway, salamat gid, Attorney Tanyada. Yes, Bumbuan, salamat man. Kasi kay Bumbu Kim, salamat sa tagpalamati nato sa Bumbu Radio nga nagapakikupod gid. Si Ma'am Remedios Montaño at si Sir Ed Figueroa. Mayong hapon sa inyo tanan, ang inyong abogado sa Kanginan, Atty. Marvin Tanyada, nagasiling. Good afternoon and God bless. Basta Radio, Bumbo. Salamat kids sa ato ni abogado sa Kanginan si Attorney Marvin Tanyada. Thank you so much. Bado ka Christmas na gitod sang law office ni Attorney Tanyada because it's 41 days to go na lang mga kabiran kag magkasilibra na kita sa adlaw sang Pasko. Kaya na kita manibrin nga tiyempo, standby na sa pagpangalagad sang Dr. Bombo. May kaupod ninyo si Bombo Liani Zil Minardo sa gihapon. Ako ang inyo alagad, Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bumbo. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag, ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang. Mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sang Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat.
Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kag pagkaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may gara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-balo kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets. Likawan ang trangkaso o kon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak ikasugid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tiyon sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mahibaluan angon sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management o kung paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, ma-compost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang material
Materials Recovery Facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang Multipurpose Environment Cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang Solid Waste Management Program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang Materials Recovery Facility sa kada barangay ukon cluster sa mga barangay. Sandig naman sa Citizen Suit Provision sa Section 52, may gahom ang sino man nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo batok sa kay sino man nga nagalapa sa mga probisyon sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi kon sino man nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga probisyon sang Republic Act 1903. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 1903 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000 ag ang mga silot sini. Ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian Tataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 15 minutos ang nakalipas sa takna ng alas 3 sa hapon. Maayong hapon Pilipinas, maayong hapon Western Visayas, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Yari na ang programa kada Domingo nga makabulig kag makasabat sa aton nga mga problema kag ginabatsyag tuhoy sa ikaayong lawas. Ang Dr. Bombo. Kag iniisarang mabatian sa 630 kHz sa frequency sang inyong mga radyo kag kasubong man sa Facebook page sang Bombo Radio Bacolod. So mga kabombo, sa subong nga hapon, no, isa naman eksperto sa medical field ang aton nga makaupod kag isa ka mapinuslanan naman nga topiko ang aton nga pagadiskusyonan. So aton ginaabi-abi ang mga tag-palamati kag tumalanaw nga sarang malabutan sang aton programa. Maayong hapon mga kabombo sa mga nagapanglabadira kung sa mga manugsimba pa lang, no? So happy Sunday sa aton nga tanan kaga kasubong man sa mga nagaluto, nagamaneho, kaga kung diin man subong, no, nga malabutan gid sini sa nga programa kung nagapamati dira nagahuluhigda nga naka-tune in sa Bombo Radio Bacolod. So dali na pamati na kay isa naman ka mabinuligon nga topiko ang aton nga diskusyonan. So sa subong nga hapon mga kabombo, no, mangin ka upod naton amo to kaginang isa ka eksperto nga yara sa medical field, no, nga aton subong nga pamangkutan kung ano bala, no, ang iya sini nga expertise ged kung istoryahan na naton ang ginasiling nga pulmonary o kanang pulmonary tuberculosis. So mga kabombo, no, ang aton subong interviewee o kanang mangin resource speaker isa ini siya ka-graduate of Dr. Pablo Torres Memorial Hospital Internal Medicine and Pulmonary Medicine at the Lung Center of the Philippines, Fellow Philippine College of Physicians, Fellow Philippine College of Chest Physicians, President of Philippine College of Physicians Negros Occidental Chapter. So mga kabombo, ato gina-welcome si Doc Ronel Sario. So
So, sa karon no, si Doc Ronel Sario ang aton gid no, samtang pangalagad ya kita diri sa Dr. Bombo sa mga kabombo kung may ara kamo kun may ara dira sa aton no, ang nagabatsyag sini o kung nagasuprer sang ginahambatan nga pulmonary tuberculosis samtang nagapangalagad kita diri kaupod si Doc Ronel Sario. Pwede gid kamo dira maka-comment kung may mga pamangkutanon kamo nahanungod sa aton nga topiko. So aton na no nga iga-welcome ang aton subong nga resource speaker si Dr. Ronel Sario. So Doc, maayong hapon, live kita diri subong sa Bombo Radio Bacolod, kaupod ini si Bombo Lianizil Minardo. So Doc, kamusta ang aton nga Domingo? Mayong hapon, Bomboliani, kag madamo ginyo salamat sa pag-imbitar sa akon nga makaalagad kag makaserbisyo man pabaagi sa pag-edukar sa aton mga pumuluyo. Yes, Doc, no? Sa una gali sa tanan, Doc, nagapasalamat man kami nga giimugin panginbulahan ang amon nga imbitasyon diri sa programa Dr. Bombo no, sa sang Bombo Radio Bacolod. So, Doc, ang aton subong nga pagadiskusyonan, so amo ini ang pulmonary tuberculosis. So Doc, madamo ang nagapamangkot gid no kung magambal ta nga TB. So kadaman sa aton lang ang nahibal-an amo ini ang grabe nga pag-ubo. So Doc, para sa impormasyon sa mga tagpalamati, ano gini bala maghambal kita nga pulmonary tuberculosis? Okay, ang balatian nga pulmonary tuberculosis endemic o kon common gidi siya sa aton lalo na sa pungsod nga Pilipinas no. Sa mga third world countries kag very common ini. Bago pa natabo ang pandemic o ang COVID-19 nga ginatawag, ang tuberculosis is isa ka mga common nga malatian naton nga magkatubang sa aton nga mga pumuluyo. Ang hambal nimo kag ginabombolyani nga ang TB is daw ang lawig nga pag-ubo no. Pero isa lang na ina sa mga simptomas ang TB naton. Halina sa pagdagdag sa timbang o kung kilo sa imo lawas, paglawig nga ubo for more than 2 weeks, palanakit sang lawas, pala mahulay kag daw hilanat sa gabi. Pero ang simptomas ang TB nag-range sa wala, zero symptoms sa may pinakamalala nga symptoms nga ginahapo. So ang TB ara gid siya kag very common sa aton kag maski kung wala ka may ginabatsyag pagwa sang x-ray mo may TB na gali. So amo na siya ang ginatawag nga tuberculosis sa aton. Yes, so Doc, maghambal kita no kung ang isa ka taho may TB. So Doc, iniba lang nga tuberculosis, contagious ini o kon makalalaton? Makalalaton gid. So ang ginatawag nga TB, ang transmission niya is airborne. No, so medyo mas nakabalo na kita subong sa ginatawag nga droplet infection, airborne infection. Iniya once magwa sa lawas ang tao pa kasubong man sang COVID naton kay daw mas nakaintindi mga tao kung paano na siya gagwa sa lawas. Paagi sa pag-ubo, pagkanta tudo, pagsinggit, pagpangatsi, magwa ang kagaw nga TB upod sa laway upon plema, pwede na siya kalutaw-lutaw sa hangin niya. Kag pwede na siya magstay sa pila ka oras no sa isa ka lugar lalo na kung enclosed na siya air condition area, pwede na siya magstay for more than 9 hours to 12 hours. So once mahaklo na sa imo lawas ang kagaw nga nagalupad-lupad nga may TB, pwede gid ikaw malatnan. So amo na siya kadasig maglaton. Sa Doc, so ining mga ginagamit balas Doc sa mga may ara tuberculosis o na tuberculosis patient, Doc, nga mga kutsara kung gamiton man inisang pareho sang iyang himata, may posibilidad Doc nga malatnan man ini ang iyang himata? Okay. So amo na siyang isa sa mga myth bala or pagpati nga medyo i-correct man naton. Ang importante lang gid sa balatian sa TB since nagamask naman lang kita kung maski diin kita pero kung sa balay ginadilian lang gid sila nga magdupla-dupla sa kung diin-diin lang. Dapat sakto nga pagdupla, taguon, iputson sang tissue man kag ihaboy sa sakto nga halabuyan. With regards sa mga utensils o mga pagkauna nila, no need nga iseparar sila. As long as after kaon, nahugasan kag natinduan sa ginsakto. So, sala na siya kapapati nga once may TB, isa ka tao, ahay, dogin isolate mo na gid siya dayon. So, ang TB, yabi, kabalo na kita paano magbulong, paano magtapna, kag paano mag-diagnose, compared sa COVID nga learning pa lang kita tanan. That's why gina-isolate tagid. Pero ini nga TB nga balatian since nabalaan ta ang paano nga pamaagi kag mabulong tagid siya kay may mga bulong ya para sa TB, kinahanglan na gid maghalong with regards sa pagdupla,
pagpangatsi, pag ubo, dapat nakatakop gid or as much as possible naka-mask man. Sa sudok, no, abis ka na ko halin sang una, dok, sang gamay ko, do, kaamo man na balang pagpati ko, nga kung may TB, ang isa sinika pasyente o ko ng imo nga paryente, malatnan ikaw. So, amo ina, no, mga kabombo, ato na batian nga dapat kung ikaw isa ka TB patient o kung ga superior sa nga tuberculosis, no, hindi kita manupla biskan sa diin, no, so dapat kabalugit Yes. kita kung diin kita lang nga lugar manupla. So, Doc, since ang tuberculosis is a bacterial infection ini, ma-consider man ni Yes. siya, Doc, nga ang bacteria, no, nga ara sa imo lawas is a virus. Bacteria is lain na ina sa virus. No, ang virus siya, nagakinahanglan siya sang normal cell naton para magbuhi, mag-replicate. While ang bacteria mismo, may ara siya kinaiya na pwede siya magbuhi dira on its own, kag siya ang mag-replicate sa sina nga parte sang lawas nato, no? Nga anambal ko sa parte sa lawas, kay ang TB bala, maski diin na nga parte sang lawas, pwede sa baga, which is common, pwede kung diin nga parte except lang sa imubuhok kag mga kuko. So pwede siya ka-replicate on its own. However, ang virus naman niya dependent sa cells nato nga tao. That's why nga budlay bulngon ang virus kumpara sa bacteria kay may diretso tayo nga bulong para sa mga bacteria para matapta ini. Yes, Doc. So, Doc, may ara ba lang vaccine, Doc, for tuberculosis? Ang aton lang nga vaccine nga ginatawag nga BCG is for the protection sa mga kabataan. Pero with regards sa mga adult na, wala kita sang vaccine gid against tuberculosis. Ang good thing lang is may ara kita ya bulong. Kag mabulong gid ya ang TB. And with that, amo na nga mas hapos, although very common ni siya sa aton, makita ta maski diin lang ang TB, inang may bulong ya. May sigurado nga bulong nga makatapat sa paglaptas ang kagaw nga ni. So, Doc, Doc, ano gid ni Doc ang ginhalinan o kon ang causes sa nga tuberculosis, Doc? Okay, so paagi man sa transmission, kung nakaatubang ka or upod mo sa balay, ang tao nga may TB, sa iya nga pag-ubo, kag pagpagwa sang kagaw dira sa inyo panimalay, kag nahaklo mo, then amo na sa ang isa ka mga parte or isa ka mga rason nga magka-TB man ikaw. Pero kung nami immune system, kung bakod imo lawas, kay sa nahaklo mo da nga kagaw sa TB, 5% lang da ang posibilidad nga magsulod gid sa imo baga kag maglapta dira. So kung ang pagbato sa imo lawas mismo is bakod, lalo na kung wala ikaw ga panigarilyo, wala ikaw ga inom, kag healthy lifestyle ang gina-practice naton, mas dasig, ma-filter, no? May mga may ano na bala, may mga kung sa military pa, may mga frontline na nga mga military nga nagasangga da sa kagaw antes pa siya magsulod sa imo baga. Pero kung hina gid mo sistema, like may comorbid conditions ka, especially diabetes or HIV, mas dasig ikaw malatnan sa TB. Okay, Doc. So, Doc, in what age, Doc, mostly ni Doc naga-occur ang tuberculosis? Wala pili nga edad ang tuberculosis. Like sa mga kabataan, may ginatawag kita nga primary complex. Kung sa mga adult naman, amo na ang primary tuberculosis. So wala gid ni pili nga edad. Kasubong man nga wala man siya parte sang lawas nga ginapili. Doc. So, Doc, biskan gali baby, ini o ko na lapsag, pwede gid magka-tuberculosis? Yes, amo na siya ginatawag naton nga primary complex. So, No, Doc, which may is ara very bala stages common. man ini ang ginasiling nga pulmonary tuberculosis? Wala kita ginatawag nga stages, but may ara kita ginatawag nga duwa ka categories ng TB ang ginatawag nga bacteriologically confirmed. No, ini is kung nagpositibo ikaw sa sputum exam or sa mga pagdupla bala, ginatest ang dupla kung positive or negative ka sa TB. Kung positive ka dira, bacteriologically confirmed. Plus ang mga simptoma ginabat-check mo kag ang X-ray nimo. Pero kung simptoma lang kag X-ray mo naghambal TB pero pagpa-test negative pero hindi nabot siguro nga negative kag sa TB. Base sa doktor or pulmonologist kag ginatubang nimo or naka-checkar sa imo, kung makita niya nga may mga simptomas ikaw kag kinahanglan ikaw bulngon sa TB, then ang imo category is pulmonary tuberculosis diagnostic, no, na ginatawag naton. Yes, Doc.
So Doc, ano ang since ining tuberculosis Doc no is contagious through airborne sini Doc. So ano ang mga test nga ginahimo sa nga doctors para mabalaan nga infected sa nga tuberculosis ang isa ka person Doc? Okay. So kung may ginabatsag, ikaw nga simptoma nga cough nga more than 2 weeks, ganiwang, nagahilanat, nga balik-balik, nga daw kadugay na gid sa ginabatsag, ang una ta ginaubra is chest x-ray. Tapos kung makita naton sa chest x-ray nga nagahambal nga daw ka-TB gid ang nakit-an dira, ang next naton nga step is ipa-sputum exam naton. Although ang gold standard para sa diagnosis ng TB is culture gina ang ginapatubo ang kagaw no. Ginapatubo ang kagaw sa may laboratory, although mahal siya. So ang ginaubra naton which is easily accessible sa tanan is ang pagpa-check sa atong plema, which is the sputum exam o kon sputum gene expert kag ini pwede lagid mabuhat libre sa aton mga health centers. Yes. So Doc no, ini Doc ang pulmonary tuberculosis. So curable lang man bala ini Doc? Curable gid ini. Ini gid saranga mabulong, lalo na may mga bulong kita nga 4 ka klase. Ang first line nga treatment naton kag ini sarang mahatag libre man paagi sa aton nga health centers. Yes. So Doc no, kung ikaw Doc may tuberculosis Doc so mga ano man ini Doc kabudlay o na magkakomplikado nga ipabulong Doc? Okay, kung may mga balatian kita no nga TB kag kung nabulong ni siya insigida hapos lang ni siya as long as matapos ang 6 ka bulan nga pagbulong sini. Pero ang mga challenges namon bilang mga doktor are ang mga pasyente nga wala na bulong sang malawig o kung kaagi na bulong sa TB pero nalatnan pag liwat sang TB so mas guba pag ilabaga, which is amo ni siya ang common nga komplikasyon sa TB naton nga kung diin kung sa balay pabala ang balayan sang inyong balay ginaanay na. So amo nagakatabo sa baga naton kag tungod sina mas prone sa infection like pneumonia kag iban nga balatian sa baga ang pasyente nga nagka-TB kag kung liwat-liwat or kapila na siya malatnan sa TB naton pwede ni siya maging multi-drug resistant nga TB buts ngayon hindi na makasabat ang kagaw or ang TB niya sa 4 ka tableta nga klase sa tableta ginainom naton. Ginatagaan na sila sa multi-drug nga regimen which is nagalawig sa 18 ka bulan, no? 18 ka bulan nga pagbulong adlaw-adlaw kag may injection na ning upod. So medyo mahal ni siya pero hindi ni siya mabakal sa mabutika, but ginahatag man siya gihapon libre paagi ta sa aton nga mga health centers man. Yes, Doc no kay isang una may mga dot center ni no sa mga kada barangay bala. Siya, oh. So Doc, TB dots. ina nga may pamangkot ako sa Doc no. Safe lang bala Doc nga mag-star kamo kaupod ini ang TB patient Doc? Yes, safe gid kaayo lalo na kung nabulong na siya. No kay kung clinically diagnosed atong hambal kung bala nga negative siya sa sputum, once nagainom na siya sang bulong sa 5 ka adlaw nga tayuyon, no, hasta makompleto niya ang bulong pero in at least 5 days nga nagasigi siya inom bulong 99% hindi na siya makalaton. Pero kung bacteriologically confirmed ang pasyente, buot sige doon positive ang plema niya, gaanta siya 2 weeks. Then ipa-repeat ang sputum and most of them or most of these patients usually naga-negative man. So sa amo na kalawig nga pagbulong, matap na agad kag bangi 99% non-infectious na ang pasyente. Yes, Doc. So hindi Doc, sila magka-block, na-cure no? na ini Doc ang isa ka TB patient. So nang Doc may ara pa bala posibilidad nga after pila ka months o kuna pila ka years magabalik sa gihapon ng iya sakit nga tuberculosis? Yes, kay since hindi ka develop immunity no sa TB kay tungod ini isa ka bacterial infection, pwede gid malatnan liwat ang pasyente na nakaagi na bulong sa TB. Amo na agi na check naton kung kaagi na bulong sa una, kag gina-review naton ang mga x-rays nila. Kag kung makita naton nga ang sintomas, nagbalik ang x-ray, naglain naman kumpara sa dati. Then ginapa-test naton liwat sila sa sputum, nga ginatawag nga gene expert. Kag kung magpositibo sila nga resistant na sa bulong, amo na ginatawag naton nga multi-drug resistant tuberculosis.
Yes, Dok. So, Dok, So, amo na- kinanglan, ginigali nila sa nga tayuyon, gin nga treatment, kung mag-amo ni siya nga case nga kung pila ka bulan o kung ka years, mabalik naman luwat ang ilang tuberculosis. Sakto gina. So kinahanglan once masuguran treatment sa TB tapuson gid ang 6 ka bulan kapag bulong para ma-declare ikaw nga completely treated. No kay tungod amo ni ang makita nato nga common nga problema sa mga pasyente ta nga sa una nga mga bulan nakabatsyag na sila sa alibyo, ang tendency mauntat pag inom sa bulong. So sala na siya nga pagpati. Kay amo na siya mga dahilan nga nagabalik-balik ang TB kay di siya mabulong tapat kag pwede siya mag-develop resistance sa bulong nga tabletas. So kasimple nga pagbulong, libre pa ang bulong, daw wala man bala rason nga hindi na sila magpati kag tapuson ng 6 ka bulan. No? So kinahanglan na gid mangin religious sa pagpati sa pagbulong sa TB, although malawig siya, at least sigurado kita nga may bulong. Yes, Doc, na. So, kanami, dara sa nga be religious, sa pagbulong sini sa nga ginatawag nga tuberculosis, Doc. So, Doc, when it comes sa nutritional diet o kana health diet sini sa mga TB patient, may ara bala mga pagkaon nga hindi dapat kanon sini sa mga may ara TB, Doc? Okay, nami, gina nga pamangkot, Bombolyani, no? Kay amo na siyang common man nga pamangkot tanon sa aton mga pasyente kung may mga bawal. So, sa may mga balatian nga TB wala gid bawal nga pagkaon unless diabetiko ikaw o kung may iban kang balatian nga may mga dinalimitar. Pero kung TB lang imo balatian, mas kinahanglan magkaon katudo kay ti ang number 1 gid treatment sa tanan man nga klase sa balatian is to boost your own immune system kag paagi sa nutrition. So wala gid limitasyon sa pagkaon, importante gakaon sa insakto, kagainom sang bulong sa insakto kay kung i-combine mo ni sila nga duwa ang pagbulong sa mga tabletas naton sa TB kag pagkaon sang nutritious nga mga pagkaon, dasig ikaw mag-ayo kag makumpleto mo gid ang 6 nga bulan kapag bulong. Doc, no? So, dapat gali makaon gid ini sa mga nutritious foods ini ang mga TB patients. Kag, Doc, ano ang pwede matabo pag ini, Doc, sa may mga tuberculosis nga nagasigi sa gihapon sang inom sa mga alcoholic drinks kag nagapanigarilyo pag ini? Oo, thank you for pointing that. Nga agi na bawal ang pag-inom kag panigrilyo. Number 1, sa pag-inom, kay ang bulong sang TB naton is gaagi sa atay. So, gina-process ang mga tabletas, pag-inom sa lawas, i-proseso na sa atay. Imnan mo pagid sang alcohol, ang atay naton kaluoy na sang pagproseso, so nagakakuba ang atay. No, kag common complication sina sang aton nga mga bulong sa TB is hepatotoxicity. Kay tungod di dra siya na proseso. So, as much as possible, hindi gid mag-inom alcoholic nga mga ilimnon while nagainom sa bulong sa TB, maski way pagadi gainom bulong sa TB, ginapaiway gid because of its adverse effects sa lawas. Ang panigarilyo naman is ato balang hambal kung nga depensa halin sa ginhawa pakadto sa baga, ang depensa sang aton lawas ginaguba sang panigarilyo. Hence, dasig kamalatnan sa mga balatian kasubong sang TB kay bangod ang depensa mismo nahalitan na or naguba tungod sang panigarilyo. Yes, gani. Doc, kay may arabi mga TB patient nga grabe na ang ilang iga-igaya na kanami pagyapon sang paaso nila ako na buga-buga sini sang ilang mga sigarilyo, Doc, which is na wala sila kabalo mas nagalala pagid sini ang ilang tuberculosis o na TB nga ginasuprer. Mas kinahalita nila ilalawas pagid. Amo gid, Doc, no? So, ang nagasuprer dida ang o kanang makaluluoy gid sang gasto sa pagpatreat sini sa ilaw kon pagpabulong amo gid ang ilaman nga mga pamilya. Kag way labot tira Bombolyani, although nagagasto sila kag ang ila pamilya, tungod sa ila balatian mauntat man sila obra. So diin sila makuha sa ila ipagkaon kada adlaw. So damo mapiktuhan lalo na ang economics sang pamilya nila, ang pagbuhi nila. Kay imbis nga ibakal lang pagkaon, ibakal pa bulong, ibakal pa kay tungod sa balatian nga ginhalit Manila sa ilalawas. Yes, Doc. So, mga kabombo, no, ginapaalintunan, gid ako na ginapahanumduman gid nga kung ikaw naga-suffer o kung may mga symptoms na dira sang TB, no, dapat ipaiway na o kung hagan-hagana na lang ang pagpanigarilyo kaga pag-inom. So, Doc,
nga ado kung may ara TB no o kon tuberculosis ang isa ka person nga adasig ini nga naganiwang o kon naga-loss sang weight? Okay, naganiwang ni sila tungod sa epekto man no sang bakterya sa lawas. So ginabatuan. So in response ang lawas naton is gina-use up yaman no ang aton nga lawas. That's why nagahina man, nagadulaan gana magkaon, in effect naganiwang sila. So tungod sa epekto sang kagaw sa lawas, that's why nga naganiwang ang aton mga pasyente nga gakadaktan sang TB. Yes, Doc. So, insakto gina-Doc, no? May ara, Doc, no? Nga mga iban, nga kung nakabatsyag pa lang asang symptoms, o kung wala sila, Doc, nakabalo, nga naga-suprer na sila gali, o kung na may mga simptoma, ini sila sang TB. So, Doc, ang pamangkot, Doc, when to see a doctor, kung ikaw ginabatsyag mo, o kung na matsyagan mo sa imo, kaugalingon, na may ara ikaw nga tuberculosis. Okay. Speaking of TB per se, kung may ginaubo ikaw nga daw kalawig na, more than 2 weeks, usually ang duration, daw hindi ma-explicar nga nagniwang, kay hindi man hungod nga mag-diet, nga nagpaniwang nga aga niwang siya, may ginabatsyag nga palanakit sang lawas, pala mahulay yami, gahilanat kung gabi, plus may palamoy-poy sang lawas. No? So, kung may ginasuspitsar, ikaw nga daw kadugay na ni nga nabulong na ko, na-check na po nga hindi man ni COVID, hindi man ni pneumonia, nga daw kalawig na gid. So mapatkadtugid gilayon sa any nga mga doktor kay kabalo ginitaran nga mga doktor naton magbulong sa TB or sa pinakamalapit nga health center ninyo. Kay dira kung ipa-x-ray kag ma-confirm pagi sa sputum naton makita nga kung TB gid ni or hindi. Yes, Doc. So, Doc, no, since ining pagpabulong man, Doc, sa TB, medyo magastos man, kaga may ara kamahalan. Yes. So, Doc, may ara bala mga organizations o kana ahensya ining gobyerno nga makabulig sini sa aton nga mga kauturan nga mayara no nga ginabatsyag nga TB? Okay. Ang pagbulong sa TB is available gid siya libre. So halos most of our patients, no, tanan nga mga pasyente naman gina-refer gid namon sa TB Dots nga program. So this is the TB Directly Observed Treatment Strategy. So through the DOH or World Health Organization, ginpasa sa DOH naton, kag sa mga health centers naton, we are provided with free medications. So kung ikaw na-enroll sa health center sa pagbulong sa TB, sigurado na ang below mga 6 months, assured ka na nga may bulong ikaw. So pati ang pag-sputum exam naton or sputum gene expert, libre man na siya naton ma-avail sa mga health centers naton kag sa mga city health. So amo na hambal ko kagina, wala gid rason nga hindi ikaw magpabulong sa TB, ikaw na lang gid ang kinahanglan nga magpati kag mangin religyoso sa pag-inom sang bulong sa TB para maayo ikaw kay ginatagaan ka na sa mga pagbulong. Yes, Doc, no? So kaga ara gin man na sa ila gin nga kaugalingon ang pag-amlig sini kay tibiskan ano sini sila ka bulong man sa mga ahensya sang gobyerno o kana sa mga medical doctors kung sige ari balang ginhambal ta kung sige ka pabulong pero ang imo nga bisyo sige man sa gihapon. Sige gyapon. So ano lang, laban or bawi, daw parehas lang, wala lang gyapon. Muginok, no? So, daw ka, wala lang aga pabulong ka, pagka resitahan kasi ni isang bulong, ang imo nga ginatirada to gyapon, agwa di pa taranta man sa gihapon. Oo. Kaya ang imbes nga isa lang problema, mo gadoble. Mugid gani, Dok, so problema ang pamilya, kay ti, ang iba no, sa iya nga inugasto, kag ang kisaman sa mga ginakaon, dugangan pa sinisang ilang nga bisyo. Sakto gid Bombo. Yes, so Doc, kung i-compare ta no, sini nga 2021 sa past years na biyo ko na sa 2 years before. So Doc, kamusta ang cases o kana status sini sa mga patient no nga mayara ginasuprer nga pulmonary tuberculosis? Mas madamo bala Doc ang sang wala pa pandemya compare sa mga 2021? Okay, sa end sang 2020 based sa DOH nga report, more than 260,000 sa bilog nga pungsod ang na-diagnose with TB. Pero tungod sa pandemya, syempre na-lockdown kita, wala nagawa access ang mga tao dali-dali sa mga health centers sa atong kanadlok na magkadto, kay basi malatnan or magpa-check up sa doktor kay kulbaan kay basi i-diagnose man sila nga COVID. Pero
tungod sina nagnubo ang census sa 30%. Pero based sa among telemedicine or mga ginapang konsulta, samtang nagatubang kita sa pandemya, madamo ihapon sang kaso nga TB, kaso underreported lang sila. Kag tungod nga nahadlok sila gani kay tungod gaubo man no, parehas man sa COVID, nagaubo man da parehas ang simptoma, nahadlok sila magpalapit sa mga doktor kay base i-COVID sila. Pati nga aman lawg-lahugan ka doktor ang imo diagnosis kung mabulong ka man lang sang insakto, di ba? Yes, Kag correct, Doc. kinahanglan man ni naton further test to confirm kung COVID na siya or hindi. Yes, Doc. So, Doc, diri sa may probinsya sa Negros Occidental o na sa syudad sang Bacolod City. So, Doc, kamusta diri ang status ni isang mga pasyente nga mayara tuberculosis? Madamo man diri, Doc, ang gina-treat ninyo? Madamo gid. Oo. Although we don't have the exact numbers, but kasubong man sa national, nagnubo ang census kay bangod nagless ang pag-report. Kay tungod nga ang accessibility sa health units naton or facilities nagless kay tina-focus more on COVID. Pero damo kaso, damo pa tanatubang lalo na sa mga incidental findings sa mga annual physical examination, pre-employment nga mga wala may ginabatsyag, amo man gyapon kadamo. Parehas lang sang pre-pandemic pa. So may magakadakpan gid kita gyapon nga may mga TB despite nga wala may ginabatsyag. Kay bangod endemic, no? Common gid ni siya sa aton nga mga Pilipino ang TB. Yes, correct gid, Doc, no? So, Doc, inibala, Doc, ang personal hygiene, Doc, may epekto man ini sa mga nagasuprer sang tuberculosis. Sakto na. Dapat personal hygiene ang paghugas ang kamot, pagpaligo, kag ang part sang hygiene naton is ang cough etiquette. No? The way ka mag-ubo, hindi lang magpatalakas ka lang da ubo, kundi indiin lang. Panabon man, kag pang cover. No, ka ang dupla atong hambal ta kagina nga hindi lang magdupla kundi indiin. So it's part of the cough etiquette ang aton nga personal hygiene man. So makita naton ang common denominator diri is nagabalik gid mismo sa personal nga practices ng isa ka tawo sa iya eating habits, sa iya hygiene habits kag sa pagiging religyoso sa pag-inom sa bulong. So ang yabi ara gid sa pasyente mismo, wala di sa mga doktor or wala sa mga nagahatag sa may mga health center sa bulong kundi sa pasyente mismo. Yes, Doc. So, Doc, no, ining TB gali, Doc, no, so hindi man na basta-basta ining masakit o ko na lahog-lahog, no, kay ti pareho man subong nga nagasuprer kita sang pandemic o ko na coronavirus, no, ining tuberculosis, Doc, so may ari inibala o ko na pwede ini nga ang taho madali mabugtuan asang kabuhi o kon mapatay kung grabe na gid ini ang ginasuprer niya nga tuberculosis. Yes, lalo na sa mga ginapabayan anay bago magpa-ospital lala na. Damo gid kay taga kapatay kag gina-project sa DOH naton nga more than 100,000 in the next 5 years ang mapatay bangod sa TB. Lalo na nagadkukis akong tungod immunosuppressed ang isa ka pasyente or hina ang sistema like sa mga HIV patients naton, common gid ang TB nga balatian. Kag amo na ang ginahambal nga more than 100% ang gina-project in the next 5 years nga pwede mapatay bangod sa TB. So, Doc, gina-recommend man inibala sa mga doktor ang mag-exercise nga may sa mga individual o kana sa mga persona nga naga-suffer sang tuberculosis. Yes, importante gid ang exercise for total health wellness sang isa ka tawo. So, pero kung may ginabat siya nga hapo or tam-an gid ka hindi kaya maghulag kay bangod ti most of our patients nga may TB, Yes. maiban pa nga balatian sa baga. So, hindi lang pagpiliton kung hindi kaya, pero if you are good, okay ang ginabat siya, exercise gid. Kay ti paupod sa nutrition, kadugang ng aton mga vital nga mga aspeto sa aton pangabuhi is the nutrition, ang lifestyle, kaupod na sa lifestyle ang pag-exercise naton, no, para ma-achieve naton ang ginatawag nga ikayong lawas. Yes, Doc, no, kalabanan gid sini Doc sa may mga TB, Doc, ginahapo gid o kana nga Doc nga kung ikaw nagasuppress sa tuberculosis, madasig ikaw nga hapuon. Depende na sa igo sa baga nimo, no? No, most of our TB patients nga ginahapon na amo na siyang extensive kayo or naigo na. Ang grabe ng igo sang TB sila baga
lalo na kung why sila kaagi pabulong or kaagi sila bulong before nga nagabalik-balik ang TB. So amo to ibalik kung ginamba ko kagina do balay balang agin anay. Yes. Oo, so kung ginaanay na ang balay, wala ka na may maubra, kundi islan ang dingding, hindi taman maislan ang baga ta. So kung may anay na nada, so may parts nga hindi na functional. So that's why gahapo sila. Yes, Doc. So, Doc, ano imo sini Doc sa mga pahanumdom, no? Sa mga ginikanan, especially sining may mga lapsag pa nga mga bata, Doc, para malikawan sini ang ginatawag naton nga TB, Doc. Okay, so kinahanglan nagid good nutrition, healthy lifestyle, i-develop tagid ang ginatawag nga hygiene, ang paghugas ng kamot for at least 20 seconds, cough etiquette, pag-ubo, pagdupla, pagpangatsi sang insakto na pamaagi as much as possible hindi kamot ang gamiton. Kung wala may madakpan, you can use your sleeves. Amo na ho. No? Yes. Pero hindi ang kamot kay kung sa kamot ang tendency mo kung malipatan ka manghugas matransmit mo. So amo na siyang isa sa mga gina-emphasize mo naton sang ginatubang tani ang pandemic na kinahanglan ang personal health practices or health protocols patihon gid naton. Kag number 1 is once may ginabatsyag, hindi mahadlok magpamangkot sa mga doktor, sa mga healthcare workers para mabuligan kamo kanong dapat nga obrahon. Kay ang yabi sa pagbulong sa TB is early treatment. Kay kung pabayaan mo lang siya kag i-deny mo nga ubo-ubo lang niya, trangka-trangkaso lang niya, kay galala na nagalala, igo nga magkadto ka sa ospital, hindi ka na matabangan. So nasa huli ang pagsisisi nga ginatawag naton. So as earlier as possible, earlier diagnosis and earlier treatment. Kay maiban nga once mabulong early, duga kapanas lang sa ilang mga bagaan TB. Yes, Doc, no? So kung ginabulong ini early nga nagakapanas lang ini, may posibilidad gid nga magabalik sini dayon tungod man ni siguro bala sa ginahambal ta Doc no nga ginatreat pa sa gihapon pero ang bisyo ara lang sa gihapon, Doc. Yes, kag ang practices mismo nga wala balik naman sa dati. Yes, Doc. So Doc, ano ang imo sini Doc ang mensahe Doc no sa kabilugan na lang nahanungod sini sa pulmonary tuberculosis kag mangina Doc subong nga naga-suprer kita sa nga pandemya. Okay. Sa subong nga may pandemic, hindi naton malipatan nga damo man balatian nga ari pa sa aton. So kung may ginabatsyag kita nga mga simptomas sa ginapahambal naton, kag ang tuberculosis is a very common disease. Kag ini since centuries na nga ari diri. Pero ang good thing is may bulong ang TB. So once may ginabatsyag kita, hindi mahadlok magpalapit sa inyong mga doktor or healthcare workers para ma-diagnose ikaw insigida kag mabulong ikaw. Kag ang pagbulong sa TB, although malawig, pero hapos kag balanta nga may bulong ang TB, so may pag-asa. Ang importante lang gid isang inyong kooperasyon kay pwede mahatag ang bulong libre, pwede ang sputum exam libre, no? Ikaw na lang gid mismo ang yabi para mabulong ang imo lawas. Kag panumdumunta, once mabulong ang imo lawas, hindi maapektuhan ang imo trabaho, hindi maapektuhan ang imo pamilya, kag areglado ang inyong pangabuhi kay bangod wala balatian nga nagasablag sa inyo. Yes. Doc, no, insakto gid ina ang imo panghambal Doc kay ti amo to kagina ang nahambal ta gani na ang tuberculosis hindi ini basta-basta bulnon although madamo sa mga ahensya nga libre o kana nagahatag sini sa nga treatment sa isa ka persona pero ang agiya no angot sa ikaayong lawas ara gid sa gihapon sa aton Doc. So Doc, thank you so much gid no sa imo nga time. So Doc, subong ihatag namon ang opportunity para maga-invite o kana paano kalabuton sinino sa mga pasyente kung may ara gusto magapa-check up ini sa imo o kana magpalantaw na hanungod sa ilang ikaayo nga lawas. Okay, sa mga aton pumuluyo, madamo gid nga salamat sa tion no Bomboliani for giving us this opportunity sa Philippine College of Physicians to share and educate ang aton mga pumuluyo. Aside from the COVID-19 na ginatawag naton. So, maalabot mo lang kami sa Philippine College of Physicians nga FB page. Kag akon man sa Ronel G. Sario, MD FB page kung may mga pamangkutanon kita or luyag magpa-appointment. Kag also like
and share our Facebook page sa Philippine College of Physicians Negros Occidental Chapter. May gina-post kami dira nga mga infographics nga makaedukar kag makabulig sa inyo mga decision making lalo na sa mga health aspeto sang health sa inyong mga pamilya kag may mga programa makamida nga videos or tutorials nga makabulig sa inyo lalo na sa pagbato naton sini nga pandemic ug sa iban pagid nga mga balatian. Yes, so Doc Romel Sario, thank you so much gid sa imong nga panginbulahan liwat nga ikaw diri nagatambong gid no sa amon na through o kana via Zoom sini nga gipanginbulahan mo ang among imbitasyon kabay pa Doc sa liwat o kana mga next naman nga programa sang Dr. Bombo mangin ka upod aka namon sa liwat Doc. Madamo gid nga salamat Bombol yan. Yes Doc, thank you so much again. Sa mga kabombo no, nabatian nato na si Dr. Romel Sario no nga ini ang tuberculosis mga kabombo hindi basta-basta ini nga masakit. So kinanglan gini ang proper hygiene, exercise and healthy diet mga kabombo no. Kung ikaw nagasuprer sini sa tuberculosis gani so tabi-tabi lang daanay o kung pasensya sa mga nagakaon sina diri so hindi manupla biskan diin lang so dapat nakabalo ikaw kung diin ka manupla no ilabi na gid subong nga may pandemya hindi gid likawan gid ini ang pagdinamak aman no sa kung kakis-ah mga kabombo so bago kita magpadayon mga kabombo nagabalik kita sa mga pila ka mga pahanumdom. Bombo Radio Bacolod. Bas Paradyo Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antislimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas sa pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens, kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan
sa pagsimba. Apang kamo, makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo, pinaagi sa aton santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa Paradyo Bombo! 58 minutos ang nakalipas sa takna nga alas 3 sa hapon. So, ginakulabos na kita sang oras mga kabombo. Kami nagapasalamat sa liwat sa inyo sa pag-upod sa amon sa subong nga hapon sa programa para sa ikaayong lawas ang Dr. Bombo. Liwat naman kita mag-updanay sa sunod nga Domingo para sa dugang naman nga mga tupiko. Ako ang inyo nangin kaupod, Bombo Lianizil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin, sang